Patay ang isa ka lalaki matapos nga nalumos sa isa ka dam sa barangay Bisilang, Bunao, Iloilo. Ang mga biktima nagaedad sang 26 anyos kag sang natabong insidente ginpahayag yara ini sa impluwensa sa makahulubog nga ilim noon. Sa intervisong Bomboradyo kay Bong Alibosa, isa sa mga rescuers sa sabit nga insidente, iya ginpahayag nga wala man nagkulang sa mga bantay o kon rescue team kag opisyal sang Banwa bangod preparado man ang mga ini sa tion sang insidente. Apang sunuman kay Alibosa, wala man sila nakakita o kun nakabati sang nagapangayo sang bulig nga individual rason nga wala sila nakaresponde. Patag maniya, mangina mga kaupdanan sang biktima ang wala man makahibalo una nga nalumos ini kag wala ini makabutwa sa sulod sang masobra 30 minutos. Nasa parang bangkay nga yara na sa madalong nga bahin sang dam kag wala na sang kabuhi. Nabalawang nga gintingwaan pa sang pamilya kag rescuers nga dalon sa ospital ang biktima apang wala na gid ini matabangan pa. Ginpangita ini siya sang tatay niya, tapos ginpangita siya kang sang iyaman nga kopdanan. Ang nakita lang is ang iya nga tsinilas nga nakatungtong dito sa ibabaw sang before ka magpanaog dira sa dam. Pagsalom sa mga upod niya, ang isa to ka iyaman nga suod man nga mga grupo, nakita siya sa idalom sa gilid sang harigi sang taytay sang misi. Kung ano sir, kung hindi lang siya hubog, gapangayo tabang malunod siya, damo-damo sir ang mariskyo sa iya.